subangan ulat nami talsik sa arkon. Nami malayang sining suba. Pisan pala hindi mapaktan. Mas maayo magpahamdang kalma. Ano dara sa suba? May katuyuan balang suba. Makitaan pa sa katuyuan suba. Nami ng tawi nagamulan. Kato na ako. Gusto ko makitaan ang suba nga palako. Sa kontuyo bulet sa kon. Batii ang tubig kag nami simon sa hangin. Papay ang isda na iko sa imo. Lantawi ang birman at prepara sa pugad niya. Hindi na pibalo pala abuton. Saksikan sa suba. Katuyo at samsuba. Palayon ko may lato sang subay ni Parte sang suba. Parte ang taog sang suba. Batian ko ang sapaw sang suba. Kalipat ko sang suba ini. Sikat sang suba. Piliyon ko ang namikilid para pareho sa katuyuan. Hatanon ko di ko kung nakatili ko siya buwid. Piliyon ko maghandong sa katuyuan. Amon niyang kita